Sa number 2, construction sa Greenest Government Center sa Victoria City ang suguran sa first quarter sa 2024. Ginanunsyo ni Victoria City Mayor Javi Benitez nga sa malasyon nga tuig, sugura na ang construction sa ginakabing Greenest Civic Center sa pungsod sa Sidlak, Victoria's Global City sa Barangay 13. Natala na maniga unveil sang alkalde ang disenyo sang kapin 500 million pesos nga new government center project. Sa sulod sang city complex, nalakip ang ginatukod nga 55 million pesos nga evacuation center kagang 600 housing units sang pambansang pabahay para sa pamilyang Pilipino program sa pagpanguna sang Victoria's LGU upod sa Department of Human Settlement and Urban Development kag Pag-ibig. Samtang may 50,000 pesos naman ang kabilugan kag dugang nga bonus ang napanagtag sa masobra 1,000 ka mga empleyado sang syudad. Ang LGU ang nagpalabot man sang Noche Buena Packs sa kapin 28,000 ka mga panimalay karon nga Pasko. We are commissioning an international company to render photos and videos para sa atong new government center and master plan. No, so, to put the long story short, it will be one of, if not the greenest civic center in the Philippines. When will it start? It will start probably first quarter next year for sure. But I think end of first month or about second month of 2024.